Ginpahayag sang 36 anyos nga Philippine Ascals veteran Stephen Strack nga malapit na lang ini nga mag-retire bilang isa ka professional football player kag miyembro sang national team. Ginpahayag sa Filipino-German nga gusto sini nga ihatagan sang isa ka final go ang naghalapit nga Southeast Asian Regional Football Championships. Suno ka Strack, madamo siya sang mga ambisyon nga gusto malabot ganing gusto sini nga maghampang sa Asian Football Federation nga manginulihin niya nga international tournament para sa pungsod. Sa karon ginakabig na ni Strack yara na ini sa uli nga stage sang iya nga playing career. Ang four-time Philippines Football League champion ang nagpahayag nga may handom ini nga mangin isa ka coach nga ginsuguran niya bilang captain sang Ascals Development Team players. Sa karon si Strack ang bag-uyat sang Ascals Development Academy, isa ka eskwelahan nga nagapadayon sa pagpabakod sang Philippine men's football. Nahibuloan nga isa anay ka miyembro si Strack sang Ceres Negros Football Club. Kag sa ato sa ring FIFA World Cup trivia. Ang instrumento nga vuvuzela ang ginban sa World Cup sa ini ang nagtugas sa magahod nga tunog nga nagadisturbo sa hampang. Ang vuvuzela ang naghatag sa isa ka kontrobersyal nga presensya sa World Cup nga ginhiwat sang tuig 2010. Mayra sang nabalaka bagod nga masakit ini pamatian kag badamo sa mga players ang nagareklamo nga wala sila sang mabatian samtang yara sa tunga-tunga sang hampang. Ginreklamo man sa mga tumalanaw sa telebisyon ang hindi klaro ang ilang mabatian sampang apang ang gahod sa instrumento ang nagalabaw. Gani gilayon nga ginban ang vuvuzela sa tanan nga World Cup tournaments nga matabo. Kagamyad daw mabalita sa patag sang inampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!